mga antibiotic, may amoxicillin kita, kag may cotrimoxazole, kag may isa pa kita nga prescription medicine amuning para sa mga ginhapo ang anti-asthma naton nga bulong, ang salbutamol. Okay, so madamo gini salamat. Any update no Sir Pinoy on the butika para sa taong bayan naton nga project? Well, sa aton mga listeners, ongoing subong ang aton pag organize ang butika outlet for the second batch, no? So sa amon na na-istoryahan ni Dr. Well, gitagaan niya ko sang deadline today, no? To come up with the list of butika outlet, no, nga mag-join sa aton second batch, no? So may napulo na ko na confirmed. So 4 na lang ang akon nga ginahulat. But for those nga bagulang nakabati, no, sa aton nga programa, kag may ara silang employee association or employee multipurpose cooperative, kag duly registered ang ilang association or union with the Civil Service Commission and the Department of Labor and Employment. Kung sa cooperative naman, duly registered sa Cooperative Development Authority, then they are qualified to join the project, no? Kag ang ila lang himuon is magpadala lang sila sa ila letter of intent, address at regional director, kay Attorney Rodolfo Encabonado, kag updan lang nila sa ilang certificate of registration, no? Kag upod nila siguro ang duha ka ngalan sa ilang member nga gusto maging butika operator, no? Kaya sila ang atong train sa butika operators training. But that will come later na, no? After na nga ma-operationalize na natin ang 29 outlets, no? Kaya ang subong, ang 14 nga nauna, initial lang ang ginhatag natin sa August 5 natin sa WBCST, kag December 19 ang 13 sa to, no? So gapaabot pa kita sa complete set of medicine gikan sa National Center for Pharmaceutical Access and Management or NCPAM, no? So hopefully by June tani ma-deliver na ang complete set sa medicine para nga makastart naman ang second set, no? Ang batch 2 natin. Okay, para sa mga pamangkot or clarification sa aton nga mga nagkalain-lain nga hensya sa gobyerno, Sir Pinoy, paano ba lang nila makontak kamo, no, if they are interested or may gusto sila nga mabala na tuway sa butika para sa taong bayan? Ati kita, arap na kita sa civil service, no? Well, ang telephone line natin dira is 321-2668 up to 69. Pwede sila magtawag o kung magpamasyag mismo sa opisina, kay kung wala ko, arap man sila doon na, no? Magkatubang sa inyo. And sa DOH naman, ang mapisa natin yung coordinator, si Dr. Alberto Teruel, upod man si Dr. Ralph Cabral, no? So, ang telephone number ninyo gani, Doc? Ang among telepono sa Center for Health Development Western Visayas is 321-0634. So, anytime ang among opisina, anytime ka mo magkadto, we will entertain you. Kaya tungkol sa provisions sa Alternative Act, no? Paway na siyang mag-break, so non-break na. So, as in lunchtime, pwede sila ma-accommodate sa DOH man upon civil service, no? So, ginakabalo natin na sa ating mga listeners, pwede sila magbisita sa civil service or sa DOH, kaya bukas ang mga palad na mo ni Doc na magbiyabi sa ilang. Okay, so any final message sa aton nga mga tagpalamati, Doc? So, in behalf sa amon Regional Director, si Director Susana Madarieta, kag sa staff sang CSDWB, ginaabi-abig ka mo namon nga magpartisipar sa sining aton joint venture sa civil service ang butika para sa taong bayan. Kay kadako gid nga advantage ang makuha naton. Barato kag di kalidad nga bulong ang ginhatag, ginabaligya naton sa aton mga outlet. Kaya ang ini nga programa, serbisyo ini, hindi ini negosyo. Para ini sa aton mga imol nga mga kasiman. Okay, and Sir Pinoy? Kaya doon na
siguro masaling ko na lang sa atong mga tagpalamati, sa pagpangagda ni Dr. Well, no? Kung gusto ninyo, mag-avail sa ng atong project, ang butika para sa taong bayan, mag-coordinate lang either sa DOH o kundi sa atong mga civil service. Kag siguro mag-angan lang, no? Kung magbarat-ulat lang sila jutay because nga ang slot for Western Visayas is only 29. No? So, base ma-consume natin na ang slot with this second batch, magbarat-ulat lang sila because nga ang iba ni region nga hindi maka-operate sa ilang nga butika, base pwede natin ma-request nga i-open na lang dili sa aton kaya diriya willing kita na kung interesado yung mga empleyado diri mag-avail sa project, no? So with that, I would say sa mga listeners natin nga mag-hulat-hulat lang, pero kung hindi ka makuhulat, then write your letter of intent, submit to us your certificate of registration plus the 2 names sa inyo mga butika operator. Kung may rason man kita na mag-request sa central office na dugangan ang slot sa Western Visayas kung yara na ang inyo nga mga intentions. Okay? Okay, so madamo nga salamat Dr. Alberto Teruel, ang aton nga butika para sa taong bayan Regional Coordinator gikan sa Department of Health, Center for Health Development Western Visayas, kag of course Mr. Rufino Leonoras, ang aton nga BPT Coordinator kag Chief Personnel Specialist sang Public Assistance and Liaison Division sang Civil Service Commission Regional Office number 6. Madamo gid salamat sa inyo. I'm sure nga madamo gid sang nakuha nga impormasyon ng aton nga mga tagpalamati angot sa butika para sa taong bayan project. Sa pihak nga bahin yari naman ang pila ka mga importante nga pahibalo gikan sa Civil Service Commission. Para sa mga magakuha sang aton nga Career Service Examination Paper and Pencil Test, professional and sub-professional level sa May 27, 2012, mahimo na ninyo nga ma-secure o kung ma-access ang inyong nga notice of assignment gamit ang aton web-based facility nga online notice of school assignment. Ang aton nga online notice of school assignment may be accessed by typing http://webapp.csc.gov.ph/enosav2/ o kung magkadto lang sa website sang CSC, that's sa www.csc.gov.ph. Ang kinahanglan nyo lang nga i-key in na impormasyon na mo ang inyong last name, first name, middle initial, date of birth, ang inyong region, level of examination, kung bala ini ang professional or sub-professional level, kag ang inyong verification code. So again, mahimo ninyo nga ma-access ang inyong online notice of school assignment sa www.csc.gov.ph para sa aton nga May 27, 2012 Career Service Examination Paper and Pencil Test. Professional kag sub-professional levels. Kag the CSC also announces the Penology Officer Examination which will be conducted on August 12, 2012. So ang deadline sang filing sang application is on June 28, 2012. So para sa mga interesado nga mag-file para sa Penology Officer Examination, mahimo na kamo nga mag-file starting today until June 28, 2012. So, ang admission requirements naton, you must be a Filipino citizen of good moral character, mentally and physically fit, must not have been convicted by final judgment of an offense or crime involving moral turpitude, disgraceful or immoral conduct, dishonesty, examination irregularity, drunkenness, or addiction to drugs, and must not have been dishonorably discharged from military service or dismissed for cause from any civilian positions in government. Kinahanglan man nga nakakompleto ka sa imong bachelor's degree and must not be less than 21 nor more than 30 years of age at the date or time of filing of application, and must be at least 5'2" in height for female and 5'4" for male.
So, a waiver of height requirement will be automatically granted para sa mga applicants belonging to cultural communities, subject to submission of certification of membership to a cultural community nga gin-issue sang National Commission on Indigenous People. Samtang ang aton nga admission requirement on number 6, 7, and 8, again mention naton ang bachelor's degree, ang height requirement kag ang age limit, this will be waived para sa mga incumbent ka personnel sa Bureau of Jail Management and Penology. And on the other hand, admission requirement on number 7 and 8, ang atong height requirement kag age requirement, this will also be waived para sa mga incumbent nga personnel sa Bureau of Corrections kag sa tanan-tanan nga mga provincial kag sub-provincial jails. These personnel are required nga mag-submit sa ila certification of employment gikan sa ila nga authorized agency official. Samtang ang mga applicants nga mayara sang pending nga administrative o kon criminal case, mahimo man sa gihapon nga magkuha sang examination, and they will be conferred the eligibility if they pass the exam. However, this is without prejudice sa outcome sang ilang nga pending nga case. If they are found guilty of grave offenses, their eligibility shall be forfeited based on the penalty stated in the decision and pursuant to Section 52A of the Revised Rules on Administrative Cases in the Civil Service. Ang aton nga mga application requirements sa moang masunod: properly accomplished application form, that's CS form number 100 revised 2012, 4 copies of identical ID pictures, original and photocopy of valid ID containing the applicant's clear picture, date of birth, signature, and signature of the authorized head of the issuing agency, kaangay sang driver's license, GSIS, SSS, PhilHealth o concurrent company or office ID, current school ID, postal, PIR, barangay or voter's ID, valid passport, or police clearance. So, in case nga ang ID does not contain the applicant's date of birth, magdala lang kamo sang inyong birth certificate, authenticated or issued by the National Statistics Office or the local civil registrar. And ang examination fee is 700 pesos. Again, ang examination fee naton for the penology officer examination is 700 pesos. So, aton nga application forms are available at the CSA regional and field offices, o kung mahimo man ka mga mag-download sa application form sa aton nga CSE official website. Applications may be filed at the CSE Regional Office number 6 sa number 7 Oñate Street, Mandurriao, Iloilo City, o kung sa aton nga mga field offices. Samtang mga applicants na incumbent BJMP employees may also file their application forms at the nearest BJMP regional offices. So para sa dugang nga impormasyon, bisita lang sa among website, csc.gov.ph. And also, the Development Academy of the Philippines announces the holding of the Executive Doctorate in Education Leadership Program this May 2012 for a second batch of students. The Executive Doctorate in Leadership is the highest academic degree program of DAP, designed for senior level managers of higher education institutions and related government agencies, as well as private institutions. The program provides an academic framework where leaders can further their understanding and skills in leading higher education institutions towards performance excellence and global competitiveness. For more information, you may contact Joan Marie Diaz of the Learning Manager at telephone number 633-2119 or 633-2167 or email gspdmregistrar@dap.edu.ph. Kagamoy ng kabugusan sa nga aton nga programa karon nga aga, inang inyo abyan kagalaga Donna Valdiviso para sa CSC On Air.